interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Sa tanan nga mga nagatutok kag nagamonitor na karon nga gabi via Facebook Live kag subong man sa YouTube ina sa online nga presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad. Action Firing Line. Amuman sa on-air presentation ta sa mga nagatutok na subong nga gabi dira sa area sang Panay no kutob balabutan sa aton broadcast sa bilog nga Negros Occidental lakip na diri sa sudad sa Bacolod. Good evening and welcome sa aton Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Kumusta kamo? Hindi kamo magkalipat mga kaaksyon ta, mayara na gid lamang nabilin 5 kadlaw. No antes ang paghukom nga himuon sa publiko sa palabuton nga Lunes. Action Firing Line. Kumusta na ang mga preparasyon? I-check talang karon ang mga latest update. Ang preparasyon halin sa mga electric cooperatives, no? Ang amo mag-provide sang supply sang kuryente during the election day. Luwas iya sa mga electric cooperatives. Tido all set naman kunong niya sang PNP. All set naman ang mga manunudlo. Subong nga daw katapusan na lamang sang ila sining nga training nga ginpatigayon karon iyang nga daw no diri sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Firing Line. Meaning ti ang hulaton ta na lang ang final testing and sealing on Saturday, no, Sabado ina nga adlaw Mayo 7, tuig 2022. Action Firing Line. Ang politika subong puwerte, no, samtang nagailapit na ang adlaw sang eleksyon sa palabuton nga Lunes, magbasa ka lang sa social media puwerte na subong balbalanay na gidya, na way labot sa kampanya kung madala ka pa sini sa mga black propaganda ti tapos kagid. Action Firing Line. Kabay patani ang mangin talunsay maayo lamang mangin honest ang eleksyon ta this coming May 9, no? Kabay patani nga mangin matawhay lang, no? So far ang gusto ko lang tani may baluan bala sa taga PDMP kay nagligad may low pressure area iti siling ko basi kon by next week samtang nga naga-eleksyon kita ya maulanon ang tiyempo. That is another thing mo nga luyag ta may baluan. Action Firing Line. Pero alang panglinya sa taga PDMP with Action Gani Republika, hopefully Action Gan maka-update kita karon sa imo dugay-dugay kung anong latest gida, no, kung parte sa lakat sa aton sini tiyempo pero karon nga adlaw porting tagiti iya sang init mo. Action Firing Line. Kay na sang udto tub alas 3 sang hapon matyagan ko daw ang init bala nagapanalupsop sa imo katulanan purti kapaang, no, ang humidity purti gid kaina sang udto. Now ang delikado nga basi magtupa naman ang maulanon nga tiyempo ba tina ang laban-laban gid amo ang ginatawag nga trangkaso. Action Firing Line. But nevertheless, so far duway paginman ang latest karon nga advisory gagin patigayon naging pagwagi kan sa pag-asa. Pila pa man kadlaw na bilin Tiyo laton na magabot na ang Domingo nga adlaw kung balang tiyempo ta mangin maayo, mangin mayad, hopefully nga mangin maayo gihapon ang dalagan sa aton panahon para nga hindi man mabudlayan ang publiko sa pagboto sa palabuton nga Lunes. Action Firing Line. Sa ngalan ni Action Brian Morden sa nasiling ko na Action Artayupon checking in until 9 o'clock
in the evening. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing Anong pila ka madarag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi? O check ka na kamuda no kag magpadala sa mensahe nyo. By the way, ang nami pagid aside sa inyo sini nga pag-monitor via online, ang nami pagid kun inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga ma-program sa Action Radio Bacolod. Amo nang the best nga malabutan ta ang iban pagid nga mga listeners nga nagamonitor karon nga gabi para mapaibalo naton ang mga latest update diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Nami gid kon makapartisipar kamo kag maka-inform kamo mismo sa aton nga magka-aksyon pagi sa pag-share dira sa inyong mga wall, sa inyong mga timeline sa aton sining nga program para damo pagkikita ang malabutan sang serbisyo. Action firing line. Pero ang mga dalag ko nga balita diri sa lokal nga aton tutukan karon nga gabi, by the way, balikan ko lang makadali nung dito sa Iloilo ho. Kundi siyang primero, to may ginpabutyag isa sa mga opisyal da sa Tabok. Hindi lang ko mag-mention, actually kompleto ko may ngalan ko diri kag lugar. Galing kay silang ko, ila na lang natuya, paiway na lang tabla. Pero may isa to ka opisyal nga nagambal siya nga siya kung magdaog pa si Lenny, si Vice President Robredo, ang ginmuno niya siling yung mapabitay ko sa plaza sa amuni, purti, pero sang uli na ginbawi niya mo na budlay sinyo kay literal nyo gindi ang gin-interpretar. Why man na nagkakulugan nga mabitay, gigoy nga ako gindi ang mapabitay ito kundi istoryam lang na. Action firing line. Pero ang akon bala siling ko sobra-sobra na ni. Dumatyagan ko bala mga supporter sumusang politiko, sa nabilin nga mainadlaw, please, akon advice, kabudlay na kung magginubanay kita yung relasyon, bangod lang sa eleksyon. Action firing line. Kapin pagid sa magka-aksyon ta dira, ngara sa mga nabukid, mga ingod balay nga nagalay na yung buot bangod sa politika, ang tandaan no gid, pag-abot bala sang eleksyon, sino man ang madaog, basi kundi kaya kahulambuga sa ingod balay mo kun ing kaso. Action firing line. Ibutang ta sa husto Ano ako ya, I discourage sang sinang style, ngati manghala kay imo da ka pang-insulto, pangita kaya kontra bangod sa politika no hindi amo. No? Dugangan pagit sa mga politiko, like for example, sini nagambal da sa Iloilo, sa primero siya pabitay ko, sa huli siya gin-interpretar, ginlan literal, hindi niya buta malon ko o kita mo lang na. Action firing line. Kinara pa ni social media, ganalagaw sa mong gina-check ko pa gani. No, din kakita imo nga may bata sa isa ka senadora, nga may ginbalbal siya mismo sa bata niya. Nya kalimtan mo lang may bata ka, nagupod ka na sa ticket sa kamo ni nga nga grupo, kalimtan mo nga may bata ka. Action firing line. Namakon mo na because of politics, because of public service kamong button line sinitanan. Kakita imo ya pati relasyon sang mag-iloy, magkalaguba bangod lang sa pamulitika. Action firing line. We are expecting kung tani ining sahi sang exercise, a political exercise, the right of suffrage of every individual. Hindi tani maglabot sa punto nga mayara sang masakit nga sugilanon paglainay sang buot, pagkaguba sa relasyon sang pamilya nga idulot sa ulihi. Action firing line. Tani paiway na lang na, no? Hindi nga kung halimbawa sa primero to kundi may mga kaparian, may ara simbahan katoliko do ka siling nilag na pasibang na niyang simbahan katoliko niya do ga kuan giniho ga kumpasan gini kan do kampanya sa isang kandidato. Diyos, sa uli may mga pastors manggani, may mga grupo so mga may gin-endorso o di mapunggan mo na. Action firing line. Pero pagkaroon tayo na bladugang parti politika ang pagambalan na nung pilang ka mga local updates gato ni Baluon diri sa Metro Bacolod karon nga gabi. Action firing line. By the way, at 7:30, no atensyon kamo mag-action kami ara kita sang imbitado man nga bisita diri sa aton sining nga program. Pero for the meantime, nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan. Action firing line. Pila ka mobile vaccine sa syudad gindeploy sa mga BPO company. Nakabaton sa booster shot yara pa lamang sa masubra 70,000. Action firing line. Comelec Bacolod may contingency plan.
sa tion nga magbisyo ang pag-ausaron nga SD card sa eleksyon. Action firing line. Samtang NPA nga napatay, no ginaligar miyembro sa NPA nga napatay sa engkwentro sa Banwa Sangkan ni nakilala na. Action firing line. Ang nami sining update sa COVID-19, ang balita sa karon nga ang Negros Occidental zero. No, wala sang na-record nga kaso for today while Bacolod may ara sang isa. Action firing line. At least nagapabilin sa gihapon nga nangin mayad ang sitwasyon sang COVID-19 case sa Negros Occidental kag Bacolod City. Siling kun mayad gali ko ma-eleksyon, no? Kay pating COVID-19 daw ginahadlukan sa mga kandidato nga nagasigilambiyong kag kampanya. Action firing line. Don't tell us nga ang virus nga COVID-19 ang ginakadlukan nga nagapalanago kag naway man siya gapanglaton, eleksyon gali, no? Action firing line. Kandidato gurong ginadlukan sining virus ay di ko na mo mala ng solusyon nga makapadula nga bisan ginutok ang mga tao sa kampanya. Why not abing nga sunod bulan eleksyon naman kita? Action firing line. After 3 months eleksyon naman kita liwat. Matsyag kudula ni COVID-19 pro. Action firing line. Kay ti ko nagabatsyag ka malain, subong medyo nagalain matsyag mo. Ti ang balon ka lang trangkaso Na? Why naman sa massive testing nga ginapatigayon mo? Action firing line. Kay siling sang Department of Health, symptoms-based kami. Anong botang balon? Kung wala ka sang sintomag na wagid galain ng pamatsyag mo, hindi ka na kinanglanon pa nga magpaidalom sa testing. Action firing line. Di kon halimbawa, ikaw isa ka carrier sa unaya, bisan wala ka sang simptoma nga ginapatyag, pero pagpaidalo mo sa COVID-19 RT-PCR test, may tendency pa nga magpositibo ka. Action firing line. Amo na siya, no? Ang kabay pa magtayuyo na ni Kuntani, ha? Hopefully after May 9, hindi na magtimbuok ang kaso sang COVID-19. Action firing line. Ano pagid ang mga balita nga tuntutukan na karon nga gabi? Naong siya na actually officials na set na naton for a phone interview tonight si Ma'am Malu Paruco, so that mabalaan taman kay ti ang burnout bala mo nang ginadlukan ta kabalo ka sa makina nga ni golpeada nga mawadaan sang supply sang kuryente, mga backup man ni sila mo no nga mga battery dira nga pwede magamit. Pero ti ang sitwasyon bala, no, halimbawa kung malawigon nga burnout, why naton ginapangayo? Ano ang mga preparasyon? Action firing line. Kabaloon talang nagkaroon dugay-dugay ha, diri sa aton sini nga pagpangalaga dala 7:13 na magkaaksyon ta padalalang palihog sang inyong mga mensahe, ang inyong mga opinyon kag reaksyon sa aton talakayan karon na gabi tumanggid ka importante. Action firing line. Lang ko'y nabantayan maninyo karon ang mga report kag balita gikan sa provincial capital upod kay Aksyon Marlon Hinovia. Action firing line. Mga detalye sina bantayan gihapon. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line. Action firing line. Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Nawari ho ma-post na lang ko anay kay parang at least may ligwa ko sa second part ta. No? Amo lang ni anay ang do introduction kag ang pangbukas na ton nga padala sa inyo sa mga talakayan kag tupiko ta karon na gabi kay at 7:30 we'll be having Mayor Bing Lunadia diri sa aton nga pagpangalagad. So standby lang kay pagbalik ko dugay-dugay para magdiretso ka makasikad kita after the interview of Mayor Bing. Ato ni hambalan ang mga detalye na sang balita ta. Action firing line. Kag lang ko'y mga mensahe niyo at least makalingwa kita karon dugay-dugay. Alas 7:14 na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas.
Lapas nga mga balita. Humalin norte padulong sur sang probinsya. Pagabantayan ang sitwasyon sa sulod. Kagwa sa mga polling precincts. Isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon
ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 7:30 na. Now, i-check ta lang very quickly, in a short while, we'll be having Mayor Bing Lunadia diri sa aton nga pagpangalagad. And of course, sa mga mensahe nyo pakarunan ko ni kay very important man, no? Sa mga ka-aksyon tabi nyo nakalabay ko dira sa may ginahimo na subong nga alternative route bala halin ang ruta bala ang dalan dira pasulod sa Migo World nga naglapos dira sa Lopez East. Tahom gid man gali no, way labot nga sanag. Malapad gid ang dalan, siling ko na di congest gid man ang nagalabay along Burgos Street nga nagatabok dira padulong sa Santa Fe Road, no? At least ang observation tado pila na ni ka mga inadlaw ho kada hapon. Bano pisa alas 3 ng hapon na purti ka ginutok na daang lugar mo. Subong bangod nga ang mga private nga masalakyan may ara sang alternative nga alagyan. Dira sila yan nagalabay ho. Sa sinang dalan dira sa Migo World, lapos sa Lopez East, galing tindi ka lang ka left turn. Kung halimbawa, mabalik ka wala, padulong dito, balik sa dalan Burgos, kay ginabawal ina. Pero siling ko dako gin nga improvement, lipay kita mo. Siling ko paglabay ka dalan Migo World, katahom-tahom kasanag, ara malanggali nga ang sa dalan Burgos, nga kung gabi medyo gutok, halin na stress ang hapon, pertigi man ang traffic da, pero subong na decongest, kag saludo kita, no? Ini kabahin na sang ginahandom sang city, nga pagbangon mga kaaksyon. Now, diri kita because we will be having once again the Mayor of Bacolod City. Ang nami sini kay buwas gali ang inauguration, kag blessing sang Bacolod City College, at the same time, 25th gali anniversary ho, and congratulations to those nga nagtrabaho gid para diri, and no less than Mayor Bing Lunadia is now joining us over the phone. Mayor, how are you? Good evening. Ay, ngayong gabi, Action Art. Yes, kabay pang milyon yapon nga pamati mo. Salamat gid Mayor. Ara sila gyapon, katabid sila gyapon, basta kabalo sila early ko pagin plug kay inang ara nga daan. Ikaw na yung star daya, makakuan na ko di. Siling ko atensyon ka mo da kay siling ko si Mayor Blackron upod ko gid dire. Ti daw lipay mas sila early pag inamay mga mensahe. Pero Mayor are modesty aside, buwas isa ini ka significante nga kaiwatan, and of course hindi man nga ginakwat kong bangko mo, pero basta gani magambal ka BCC ang imo ngalan nakatapik na dira nung kag nangin kabahin sa pagprogress
sa Bacolod City College. Mayor, can you tell us mga program naton by tomorrow sa blessing kag inauguration? Oh, in fact, ari pa kami subong sa NGC, no, may finalize na kami nga sa detalya, pero ging klaro, ging check ko kung sino ang makaabot, sino hindi. And excited kami kay buwas in ang okasyon is supposed to mark the 25th year of BCC. So, mambal ka daw kahapon lamang. Gani, no? Nagpundar kita, madumduman ko pa na action art nga ara ko sa Rizal Elementary School. Kag naga-istorya ko sa mga kaupod sa DepEd kag sa Mayor's Office. Madumduman ko ato si Anhing ang bisitacion na to po to. Kag paminsar kami bilang ati ang mga kabataan sa elementary kag sa high school kung mag-graduate na sila. Kung wala sila sang resources, wala sila kwarta, mano sila. So, sin ko nga, why don't we put up a Bacolod City College? And, nag-umpisa nga dira mismo sa Rizal Elementary School to mga 130, 120 lang to sa Kumilog. And now, nakaprodukto na sobra 11,000 ka mga graduates. And not only damo graduates but ginapabugal pa naton nga nakatilaw na mga top-notchers sa national teachers exams. Kag ang passing rate ng BCC pwede matikal. Correct. Sa mga siya consistent na siya sa mga top in the Philippines. No? Hindi lang diri sa region kundi sa bilog ng Pilipinas. So, given this inspiring history ng BCC, naganyat ko nga sa itong tion nga pwede kita maka-loan sa BBP. At ginatagan ko gini prioridad kaya nakonbinser ko si Vice Mayor kaya ang mga konsyalis nga investment sa edukasyon must be given top priority. Okay? Punta ako believer, gid ako sa ginatawag nga education is the greatest equalizer. Correct. No? Bisan pigado ka lang kung nag-agi ka sa koleho, kag nagatinguha ka, may chance gina. May posibilidad gid na mag-asinso ka. Kung ipak ang mga manggaranon, iban nga wala nagpatumbaya, mataktak pa na sila ya. Pero kung na-edukar ka, may kurso ka, mabaton ka sa the world of opportunities surrounding. So, mayo ang imo nga kentahan. So, inisubong, to be more specific, ang gaston nga 350 million will mean nga ang mga buildings, pinagid ang technology that is the future, no? Okay. The present, the future is we go for mga makantog ito sa atong technology, no? Then ang business education, yung mga building na pang-obra plus the renovation of some parts of BCC, kag ang highlight it cannot be denied, ang activity center nga ginatawag. Okay. The other word for it, of course, is simply gymnasium. So, nakita na namon nila kag wala labot nga katahom, for sure agawan gid na kung naga-operate na kay daw halos state of the art ang mga fasilidades kag isa ka butang mapabugal naton action art. Amula ni siya sa bilog guro nga isla Negros or hasta sa Western Visayas. This is going to be the only air-conditioned gymnasium. Kampiyon. So I'm sure it will be used not just by BCC but the general public as well. So, hindi madugay. Aha. Ini siya ginahubra naton para sa BCC kay this is a step towards the dream of making BCC a university. No?
ang naging damgota sa BCC after 25 years of productive and very fruitful years para sa aton. Kay kung mga-istorya ka 11,000 plus ang nakagraduate, bisan butang to lang niya just for the sake of illustration or argument. Mabutang siya, bisan tunga lang sina, Correct. Tunga lang sina ayuhan. Pila na hayros size meal ka pamilya na pituan sila. Kag ginaliwat-liwat ko gid na kaya mo ginang matuod nga one of my most fulfilling moments in my public service is when people or mga kabataan magpalapit sa akon kung magpabalo mayor, graduate ko sa BCC, kag may trabaho na ko subong. Aha. It So, only shows... started from scratch. Yes, sir. Bisan sa Manila, kisa amin nagpalapit sa akon. Mhm. Yung mga graduates ng BCC, kag na lang, Aha. as I said, education is the greatest equalizer. So, basta nagatinguha lang ang tao, may futuro gid. Aha. And that education, nakatatak ang naging legacy na sang karon nga administration, especially Leonadia administration. Ate, in fact, to 1997 pa naging established during my first term as mayor. And ang isa ka dako nga ngalan nga na produkto sang BCC is no less than Councilor Israel Salanga. Correct. So, makita natin nga ang kalidad ng BCC, kalidad na pang citywide. Kasi ma-develop, pag nga ma-develop. Aha. Now, kuan ko lang, munuhon ko lang, ni kayo nakadayaw ko blasang ginbuksan nga sa Kwanda Mayor, sa may Mega World Avenue, bukatahom gali kag nakadicongest ki sa Burgos Streets, no, nga traffic? Yes, kaya natamaan katunog ang monitor. Aha. Dahil lang gid, okay, gamon sa monitor ni Mayor to? Base na tamaan nila la volume. Okay na, Mayor, Uy, nagakuan siya. Alas 7:42 na. Sige, itawag si Mayor. Natamaan ko ng volume dito. No? Anyway, tibuas may mga na-expect nga mangin dinapit. Kabalo ka ang edukasyon tuod. An opportunity given sa mga kabataan, ako gani gusto ko kag luyag ko sa ulihing nga not only deserving, no? Kundi tanan nga estudyante nga luyag may eskwela, kapin pa yun kuan na ni siya, state na siya o kun nami na ni ang BCC. Mayor, sorry, ginauto ng linyata, sir. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Action Art? Oo, sorry, ginauto ng linyata. Nagalabot, kita bago lang sa Mega World, no? Una, sa tanan, si Dr. Andrew Tan, iya sa Mega World, ang founder sa Mega World, siya pinasahi nga tao, no? Sila nakabeses nga istorya kami inuras. Humble katama when in fact, on record, according to the Forbes magazine, he is the 4th richest man in the Philippines today. No? Can you imagine do patas-patas ka mo, Art? No? Ging ayo siya kay ang bintahat ng dako nahimutan siya honorary mayor. Yes. Of all the honorary mayors we've had, siya ang pinaka-functional kay siya nagatag dekorasyon sang Christmas plaza. At ang NGC mga suga ding multicolored iya man sa Mega World. So ging convincer ko siya kay Cinco maayo kita ni mabrihan because of big reasons. Kasi na traffic congestion, kag inablang ka symbolic nga mag-abri kita sina daw gina signal tang we are now on the road to recovery. So ina siya ging hungod gina sa pangabay ko ging nagsugot nakalakibot kaning mga engineers kag mga architects nila kay ging manduan sila nga abrihan na. So this is the only 8-lane road in the whole city. Yes. Kung nag-drive ka dira, wala labot na may greeneries, may
may landscaping, na the fact nga gatan-aw ka sa mga tagas ng mga buildings, daw hindi ka magpati nga ara ka sa Bacolod. Correct. Kapati Aha. nga ara ka sa Bacolod. So, daw ga-signal lang nga Bacolod has arrived. Para nas kita sa ina nga kaimtangan nga ang aton nga economic development is at par with all the other big major cities in the Philippines. No? Aha. And siling nila, amo na gurang pinakatahong avenue subong sa Bacolod kay manicured and ang kuan gid sinada nga ang symbolism lang nga this is a new dawn. So pagputlak sang adlaw sa aton. Kay naghalin sa pandemya and silang ko gani panawag ko nisang dalan ini, this is the road to recovery. Because daw mo na siyang signal nga kagi insigida nag-anunsyo ang Mega World nga madugang sa 10 billion hindi million kundi billion nga investment sa Bacolod. And dugangan nga sang nagligyat ng itong 2 ka semana ang Sibulan Masters mabutang 1.4 billion nga investment diri sa aton. Nagapatimaan nga we are now getting out of COVID. Kag isingit ko sa liwat nga kung COVID fight ang ginahambalanta kay labi na gid nga sa atong tion nga nagasugod ang COVID ang mga kontra namon sa politika nagsagad yubit kag nag critical sa amon nga kung sa bagay wala man sila gani may nahimuan. So subong we have proven them wrong and we have napakita naton nga tungod nga sa bilog ng Pilipinas nagpili ang Malacañang 39 ka nalain-lain nga area so LGUs out of mga malapit sa 2,000 kabilog sa bilog ng Pilipinas na hatagan kita sang alert level number 1 which is the the lowest and that indicates nga ang COVID sa aton manageable. And incidentally in the past so many days except yesterday ako pa na-check 000 na kita COVID. Yes, so kabay pa nga magsige-sige ni kay ang handom ko gid nga kung mapilian pa ko liwat kung dan ko sa pumuluyo sa masunod nga Oktubre ibalik tang Mascara Festival and we will give our people the grandest and I can see that the expansion program of Mascara will include Mega World already. Wow. Kag the way nag-anunsyo ng Mega World nga ang McDonald's na is the most beautiful McDonald's in the Philippines. Grabe. So wala na. Can you imagine we will have the distinction sa bilog ng Pilipinas nga kitang may most beautiful McDonald's. Ang isang McDonald's by the way dira na siya sa pangot gid sa boundary sang Talisay kag Bacolod. No? Kag ako gid nag-insist nagpangabay si ila. Tungod ang balik-balik ko to kay Manny Pacquiao kay Senador Manny Pacquiao sa Las Vegas. Pero may ko makita ng welcome signage sang welcome to La Fabulous Las Vegas bala. So 5 dapat may amumanta sina sa Bacolod kag sugot sila. So that means as soon as you see that welcome sign dira sa Bacolod Talisay boundary, you are already assured nga ara ka na sa Bacolod. Kag may mga tao na nag-picture taking kag I believe so far we are the only major cities going right at the boundary may isa ka dako ng welcome sign kag tourist attraction kag subong nagbutang si Mr. Andretan Donald niya. Yes sir. Kag ginamangkot ko sila aton to sa putok-putokan so to speak sang Bacolod ara nagapangot na sa Talisay and yet maayo gid ko ng sales nila. So that indicates nga the economy is really getting back to normal and that
I'm sure may rebound kita and we are going to go back with a vengeance. Kaya Yes, sir. at least mag-abot ang pandemya, kasi nangadaan ang atong development. So we have established the systems, the infrastructures are there, and the culture is there. So Bacolod will be back on track. And Bacolod will be back in business. Definitely. Yes, sir. Istoryahan tani dason nga mga tiempo para nga at least basi malipatan ba sang 5 days before the election. Anyway, Mayor, Okay. salamat gisa tayo mo ginhatag karon nagabi diri sa Action Radio Bacolod, sir. Salamat gid sa Action Radio. Salamat sa mo Action Art sa mga kaupod mo wala ko kung sinong aradra. So, thank you sa imong pag-akomodar sa amon. Ngayong gabi sa tanan, nga na nati kabay para kung sumayo nga kahimtangan. Good night. Good night, Mayor. Thank you. Action Firing Line. Ayos tibaw. Takom gali ni may mga bagong buksan ng mga negosyo sa Bacolod City. Hopefully nga ako lang ni prayer man after the election. Hopefully the COVID matamat ng mga tunaw kapag balik kita into yung normal. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Life Extension, Vitamin D3. Ang mga nagabusong Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-train ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line. Alas 8:01 na pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sa inyong regular anchorman aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Napangimitar sa panihapon may lang gabi kag may lang pagpanihapon sa kay Alex Montesa sa Cadiz Viejo siya ga monitor. Salamat gida kag may lang pagpanihapon dira kay Manjo Arnijo kag Ray Flores Baryuga. May gabi man kag mayo lang nga pag-monitor. Ang iban karon lang dugay palihog ha. O kay Bibi Gregorio Yolo, may gabi man dira sa imo. Marl Agustin. Anya madamo ging salamat sa aton pinangga nga Mayor Bing. Kay ang akon na manghod nakakuha sang scholarship. Okay. Rochelle Evangelista, Michael Cordero dira sa Kabankalan. May gabi man, thank you Gid for listening. Si Marla Agustina, salamat sa imo da. Nya go Mayor Bing. EJ Kahulo Andranida, Love Piñaranda, may gabi madara uy si ihado ko, no, ga-monitor karon na gabi. Salamat gid sa pagmonitor dira no sa gwapo naton nga ihado, no? Sa kay ihado Christopher Nobly Lisay, may gabi dira kag garigard siya sa iya sininga pinalangga kay ihada Action an Defensor Lisay ba perte halong halong gid no kag kuan gid pero may lang pag monitor okay salamat gid no sa mga naga-monitor karon naman dugay-dugay ng iban palihog. Action Firing Line. Nga daon ko lang pila ka mga update gikan sa Bacolod City Hall, Provincial Capital. Standby Aksondale kay may mga update man si Aksondale karon dudugay. Pero naon ko na sa Provincial Capitol ang mga balita nagag-update upod kay Akson Marlon Hinovia. No, kumusta ang probinsya sumong pagpanghanda kay na sa interview naton sang aga sa Comelec supervisor sang probinsya. May ara gali iya sang ginpaingid nga presento in kaso nga magkadto ka magbuto bla kundi kung taas temperature mo dason papahuwayon ka pag check liwat do taas gyapon ang matabo gali didto ka sa lain nga presento iya hindi sa regular present nga dra ka bi na cluster lain nga presento ang butuhan mo. Action Firing Line. Sige so may mga last day of training para sa mga deso kag iban pagid nga mga support staff nga ginpatigayon man subong adlaw. Ang detalye na sa balita, let's have Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Akson Mar, may gabi please kawin. Salamat kay nasang aga tubtob pag-odto may ara sang ginpatigayon nga regional assessment
Manarin din kayo ang team sang regional office sang Department of Interior and Local Government ako na DILG, no? Nga kinapamunuan ni Director Juan Jovian Ingeniero, no? Okay. Kay ining SGLG na ganatuwag, ining Seal of Good Local Governance, kada tuig ginapatigayon ni Action Art, no, sa DILG sa teritoryo. Usisaon ko ni Baloon ko nanong plastada sa panggobyerno sang isa ka local government unit, no, sa probinsya, sa component city, highly urbanized cities, kag sa municipalities Action Art. Sang una ining SGLG ni ginakabi lamay ining flagship program sa DILG, pero sang 2016 ginpasaran kin Action Art sang Kongreso sang Akta Republika kag subong isa na inig kakasuguan, no, mayari na nga SGLG Action Art, no. Isa na ni ka layi kada tuig damo ni kinahimo sang team sang DILG nga pagkadtog personal sa tagsa ka mga LGU para usisaon nanong performance, nanong dalagan sa mga programa kag ano kayo sang panggobyerno. Sari damo na Action Art nga mga banwa surat ka probisa nagabaton sang award, no, dari sa Bacolod, dari sa Negros Occidental, damo na talaga ni sa may ano sa provincial capital, mayar na Action Art nakamarka nakatatak sa kilid sang ano bla sang kilid sang dingding, no, nga semento magsaka ka na bala sa ano sa hagdanan. May ano na may marka na Action Art nga ining panggobyerno sa Negros Occidental nakapaton pa dungog halin sa gobyerno nasyonal bilang isa sa mga LGU nga may maayo nga pagpalakat kung panggobyerno ang paghambalan. Okay. Ti subong video good news naman Action Art sa Negros Occidental kay hambal ni Director Ingeniero. Ang Negros Occidental isa sa mga potential passers nga LGU. Posibilidad akong posibilidad nga base kung nakakuha naman sang award. Pero ginklaro ni Ingeniero Action Art nga sila sa DILG regional na talatapan naga-assess lang sila, no. Amon ni gani kailangan ang aktibidad gintawag regional assessment for seal and good local governance, kaya naga-decide Action Art gali isa ulihi kung bala winner o kung hindi isa ka LGU dito sa babawgid, no, sa ila sa nga central office gate Action Art. Kung makakuha award ang isa ka LGU, siyempre may padya, no. Ang mga nagkuha to sang awards nalaligad ng mga tinuig, ang iban to nakakuha sang premyo nga valor sang isa ka proyekto Action Art, no. Atagan ka mo ni milyones pesos na valor sang proyekto kung nanuluyag mo, no. Pero ginamonitor sa gihapon Action Art ang pag-implement sa sinang nga project na mo na sa isa sa mga award o premyo nga baton sang LGU nga winner. Ari si Director Ingeniero Kuna mo Action Marlon, ini ang ginabaton, halimbawa, no, may cash nga ginahatag, do cash na siya, no? Hindi sa siling nga cash, nga kwarta sa cold cash, kundi worth of project. Doon naman ko na lang binigay niya matanuik. Ano to kung sa Action Art nga tuig nga 2022, kung sa'yo managyapon ang ila sa nga pagapatunon, no? Kami ara iba na Action Art pagig nga may defense mo, no? Nga nabaton, nagliligay nga matanuik. Ginaalaw na yun ang isa ka LGU, ang province, for that matter, nga daw makahatag, makapain man sa pundo, para nga daw daw bonus man sa mga empleyado? Sa kada bulan sa Disyembre, isa sang ginabasihan kung nga pwede makahatag sang additional Christmas bonus ang LGU kung nakakuha ka sang amo sa nga pasidungog Action Art, no? Ti isa na sang kung makahatag ba sang bitaha, ti
ang provincial government kung na pasado na kung amo ng balasihan kay damo na sunod sa SGLG na award ang nabaton kay subong potential passers naman sila ho, no? Ari si Director Engineero Angot Sri. At sa ngayon po, ang Regional Assessment Team ay kasalukuyang ina-assess yung mga potential passer. Ibig sabihin po yun, out of how many LGUs dito sa regional natin, nag-initial na ho kami tingin kung sino yung mga potential. And one of the potential passer ay ang Negros. So ngayon, na-assess namin if indeed potential ba siya at pwede naming ma-endorse sa national. Sa ngayon po ang Regional Assessment Team, baka matanong nyo kung pasado o hindi. Hindi ho kami ang nagsasabi kung pasado o hindi. We only assess and give the information sa national na siya po ang magsasabi kung pasa o hindi. Dito sa region na ito, not all. Kasi hindi lang ho potential passer. So sa bawat province siguro, wala ho kasi yung data. Mamaya ibigay ko na lang sa inyo yung data doon sa focal namin. As of now, ang alam ko na tinitingnan namin po ay yung mga probinsya at hindi lahat po ng munisipyo. Kung sino lang ho yung mga potential na municipal at saka yung component city at saka HUC. Pero not all. Si Director Engineero. Kalawari ko lang kay Andy. Pero saan una siya posible mabalaan ang result after sa ilagin patigayon nga actual abing inspection pag kadto gidri sa province? Right after Rason Arts nga malikop nila tanan ang mga potential LGU nga passers, no? Ay endorse nila ni tanan dito sa bansang central office nila. Central office ang mag-decide kung sino ang mga kwalipikado nga makakuha na bansang pasidungog kung pila in Action Art kabilog. Kay kung basihan ta pagkapugusan nga mga winners, damo-damo Action Art nimo, no? Kategori sa probinsya, syudad, HUC kag sa munisipalidad. Balon tala na kay ang desisyon na tos mabaw hambal ni Engineero sa pag-anunsyo kung sino ang mga tagdaog sa sining panabag-o ng mga assessment sa SGLG. No? Okay. Ang DLG ulit controversial sa mga Yung ano na sa SGLG, no? Oo, SGLG, Seal of Good Local Governance. Okay. Ang DLG Action Act, may papel man sila gili sa pagmonitor sa isabong operasyon. Controversial kabay ang isabong subong. Ang isabong, ang DLG pa, agi sa kay Secretary Anyo, amo ito ang may papel man sa pag-announce ng ligad nga adlaw to nga si Presidente Duterte nagpasugot na kay pauntat ang operasyon. Ang DILG, amo man gitagaan santas damlag lang nga magpatagayon sa survey sa field sa mga tao kung ano pananawan nila sa sining isabong operasyon. Ang DILG dire sa regional na talatapan, hambal ni Director Engineero, mayaran na sa sang makabig order sa mga provincial directors niya, isuhuyabe mga provincial directors niya nga pabalon na ang mga LCE, ang mga local chief executives, nga ang DILG mag-umpisa na sa pagmonitor ang isabong operation sa mga local government units. Okay. Monitor na sila, monitoring Di sa galing national. yung isabong kundi mataya ka na iya, may mga galing ka tidri sa aton do may mga isabong center mo, no? Yeah, reaction art before sila action art nga mag-monitor, siguro mayara sila sa himuon nga pag-check anay kung diin nga area ang mayara gid sang online sabong. Kaya hambal ni Engineero, ginaulat naman nila action art ang ining pagsulundan bla sa ila sa himuon nga pag-monitor, no? Pero ma-istoryan sila na makiangot na ang DILG sa Regional Philippine National Police. No? Doara na sila sa panugod nga pagplastar sa plano. Agad to nga i-monitor, no? Monitoring pa lang. Pag-monitor nila, kung ang feedback, mahambal abi sa isang lugar, aragyapon isabong. Pero na-report na, kay pabulos sila sa ring DILG Central Office, kamahulat siguro sang kung anong order, kung aragyapon ang inang operasyon na, kasi kung mahimo sila sa isa ka
special operation para nga sawayon, dakpon, o istoryahon. Ina nagapatagayon sang online sabong. Okay. Okay, may order, may direktiba, no? Si Presidente Rodrigo Duterte, angot sa di, no? So, harap pala sila sa monitoring, nga. Balikan ta si Director Ingeniero Angot sa According to Secretary Anyo, we will monitor the operation of Isabong since the President verbally directed us to ensure na yung operation ng Isabong ay ma-stop. Sabi nga rin po ni Secretary Anyo, this is not yung swift decision. It is based on a survey conducted by our own people, interviewing concerned personnel na nakakonekta sa mga Isabong, yung mga nagtatrabaho doon, yung mga nagtumataya doon, mga ganon, all over the country. And lumabas po doon talaga. Overwhelmingly, ayaw nila lang ituloy ang Isabong. And the President heeded the call, the recommendation ng aming secretary, at yun po yung inutusan. Wala pa po kaming written. Pero sa ngayon, I ordered my provincial director na mag-monitor pero hindi pa reporting kasi I informed the mga provincial director at sinabi ko sa kanila na magsabi na sa mga LCE na imo-monitor na natin. Naghihintay lang kami ng monitoring tool. Kaya na sa Kapitol at tumato kayo ng presensya ni Governor Bong Lacson na, no? Napamangkot ka na si Gov kung anong reaksyon niya sa pag-endorse sa iya sang ining religious group nga Iglesia ni Cristo kung INC. Ang balya, pasalamat siya sa INC kag maghatag isang dugang nga inspirasyon para sa iya para nga dugangan pagid niya sa nga pag-perform bilang leader sang Negros Occidental. Sa iban nga mga pareho niya nga opisyal sa arte, nagsiling si Gov, yes, damo man sa mga mayors dari sa probinsya ang nagabaton man sang tawag kay gitawagan na sa suhard sa naligad nga Lunes po. Okay. Kagipabalo nga isa siya sa mga kandidato nga gin-endorso sang INC. Kinasuportahan sang INC sa mabot nga piniliay. Ugalin sa mga mayors, daw ay masagit mention si Gov, kasambal niya damo-damo man sa mga mayors dari sa Negros Occidental nga nagabato man sa confirmation nga sila gin-endorso man sang INC. Aha. Si Vice Gov, wala idea, no? Kaya wala pa sa makaistorya, kung bala gin-endorso man siya sang INC. Pero by the way, talking about election, ang sakwan na bala, ang pagplastar sa canvassing area sa Capitol, drama ng Yapon, Action Marlon, iplastar? Hindi, yun lain ang venue na, lain ang video. Yung sumali Action Art ang venue, Social Hall, no? Hindi available ang Social Hall sa abo ng adlaw, Mayon, Wave. Uy. Ang ilang sining napilian nga lugar is Session Hall. Session Hall. O, sang SP bla, sang gudang pagalawigan, ang gina-sessionan bla sang SP. Okay. So kung espasyo ang paghambalan, medyo gamay-gamay nisa ang session hall. Kumpara sa social hall. Ang social hall, ara sa second floor mo. Lapad to eh. Malapad siya, ligwa siya, kag pwede ka makahaklo sa hangin. Pero sa bahin sang session hall ya, kitid siya, kag magamay-gamay, no? Pero why galing choice eh, no? Why naman siguro sang nakita ni ibang nga lugar, pahamtagan sila kung magluwas lamang sa SP Session Hall. Okay. So, sige tanan kita ready naman eh. Bisan kita din coverage team tagani nagligad pang aton diya pag-preparar. Damo ganik, nagambal sa akos Capitol gina siling Action Marlon. Saan ba ni matapos ang election man? Uy. Yaw? Sila nga matapos ng eleksyon para matutukan na ni mga nabuyan na isyo ni ho. Gani man. Laway tuod sumong kay laing nagka-personalay, kay nabuyanay mismo himata, nagaguba ang relasyon do kalaway ng blasing ko do. Nag-eleksyon pa kita kung ay malang kinabatarong tagsa-tagsa o sinubutuhon niya. Gani, kay right of suffrage sila. Although nga kung ang isa ka tao gani hindi mag-support sa kandidato mo, then itry mo nga pinsindiyon siya nga mo na yung preference mo, pero nga kay amo na yung panindugan na karoon na langan mo na balangon sa istorya kundi ang resulta sa ulihi guba relasyon niya. Kay na sang nag-storya sa ako ng dito sa Taos Kapitolyo. Sa Action Marlon, gusto ko na nga matapos taning May 9 election nga man para nga magsapakanay na sinanay kasi si tatay.
Ay tuod. O kay si Tataya Marcos na Anaya Line. Oo. Way tana ko nagato paday, kag way tana ka sa patanay. Ay awer. Tingya, gusto ko na matapos ang May 9 na yun para patutukan na ni problema lang kadua. Asos. Hindi ka kita sila. Oo, may Lain sila ko ni siyang una kahirop sa mga asawa. May ulo edad na kamo, dason gabuto pa. Sa una nga tiyempo, aga pa si Mister, kabugtaw, init tubig, timpla kape. So mga umabla. Tinimambal siya nga langga, bugtaw na da, arin na may kape kay kanadi, o kung Milo, o kung ano man nga ilimnon. Diba? Oo. Diba ko lang sa politika, aga pa suguon sang misis ang bana. Yung lain ko ngayon nagigabugnuhan, na yung mansigana, initay tubig, bla? Oo. Ti amamo ni kuno, amamo ning siningan na tatay kay Dan Suryago. Ahay. Kaya nambal siya, gusto ko na siya marlong matapos din May 9 kay. Nanay tatay para magsabakan na ina, no? Sa bakulod may araman ay, no? May arasang? May araman no biyanay subong magkagugma bla. Wayan ay nagsabakan na ay kaya ang isalbi sabing. Pakulod na sa. Sus, araw-araw na yung new, yeah. Ang tandaan talaga pagkatapos ng eleksyon, maproklamar sino nagdaog. Ang pamangkot na nga pagdaog sa kandidato mo, may bugas ka. Galiman. Nga sa bilog na tuig da, may suporta ka. Although nga ti kapalaran ni sa naton, ang nakataya o galing in the coming 6 years or beyond pa sina, amo na galing ang problema da. Pero it doesn't mean nga gubuon niya ang relasyon sa isa ka pamilya because of politics. Sige, apat ka adlaw na lang antos Apat no kay Sabado, bilang hindi sila pwede ka pangampanya? Sabado, hindi. Last ang Sabado. Sabado, ang hindi pwede ka campaign 8 kag 9. Domingo, hindi na na. Kag 9 niya mo nakatapusan. Kag remind tala sunata, May 9, Licorban na siya. May 8, Licorban. Pagkito silingon, May 8 kag 9, Licorban. Basi lipat sila bala Domingo na kadang May 8, oh. Tuod, no? Day before sang election, Licorban na siya. Mananaanda, no? Kag nakatatak na permi sa calendar of activities sang Commission on Election. Alain na kulbaan ko gidya, after the election, nga tapos na ang tanang na proseso, may maproklamar na nagdaog, magtaas naman ang COVID. Ako kapati nga, di na matabo, no? Kabay pa. Ako kapagkapati ko. Ang balantayan pa yan, nga pag May 9 sang gabi, labi na kon, ano bla? Kon ining magtungang gabi, kundi alas 7 sang gabi ang katapusan ng pagboto. Okay. Ang gatuang gabi na ang balantayan nagsunod na iya, ang mga hagdanan nyo, pagtaguan na na. Ano pagkuha mo sa hagdanan mo, kung nagdanan mo, yung simentado? May arag na nagsunod na kakwat-kakwat mo. Hindi siya mga gagmay pa ng balay, Pukalabanan sumungya, mga simentado na na. Natuntaguan yung ginpatiblay na kutsilyo. Yan na, no. Mga talipong nyo na itong mataguan. Mga wasay na sa bala pataguan. Wasay, pagin niya. Mga mataliwis kapag dapat taguon. Galing kita, ako yan nagapati ko nga kung nangaton pag ginakabalakan do, hindi niya matabo is kandidato. Hindi man, Oy, kandidato naton is Pilipinas nga ginamulay na isang tao sa una nga bangod sang aligasyon nga nagpangadi sila sang kwarta sang gobyerno. Duway pagani lang sa bungog nila, dagan pa kaniliwat. Sige pa, Action Art na kay Karkoloko, pag May 9 sang konta si May 8 pala sang gabi, mayara na sang mang harvest Action Art mo. Harvest sang Lampunaya? Oo, sila na, Lampunaya, Artemisia, kag Halipon. Pierdito. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Herboya. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Marlon Hinovia mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Hopefully matapos na ni Jutay nagidlang, no? Kung isipon ta ang inyo sini nga pagpangampanya, 4 na lang kadaw nabilin ang iban pulawanay gini hugtanay paha to the line gid para sa mga supporters. Now exercise ta ang aton right of suffrage. Hindi na niya gara-gara, hindi lang niya kay ginistoryahan ta diri kung sinong dako hatag si imo kumera gid man. No? Ang ginistoryahan ta diri amo ang pagserbisyo.
kag ekspektaron ta nga pang gobyerno. Kabalo ka, magambal ka nga mag-opisyalis ka sang gobyerno, sa idalom sang aton sini nga sistema, sa parliamentary nga sistema, ara naman iya nga daan, ang template, sinaara na sa template da, kung ang mga programs, hindi na niya masiliga bag-o pa niya mo niya nga akon himuon, kay ara na nada, nabutang na nada, infrastruktura, ikayong lawas, edukasyon, part na no, sang programa nga dapat painan sa pundo asto kung pilang ipain mo da nga pundo. Actually may guidelines man na gani da. O tigaling iban makapromisa gani daw galalapaw man ti ang aton diriya nga pagkatapos sining eleksyon kung may ara tao nga hindi mo makonbinsi tanon mo na karon no kay iya niya choice. Isa man lang nakabuto actually mahatag sang kada individual. Magluwas kung may ara sang pressure, may pinahugay, that is another thing. Action firing line. Pero kabay pangakon lang mo ni. Kabay kuntani nga sa aton panghuna-huna, sa aton sini nga balatyagon, alang taon ta makaserbisyo, ka maghatag sang maayo nga serbisyo sa aton sa palabuton, matinlo kag inang serbisyo gid ang ginapamensar. Action firing line. Ang ila sini nga ang pagserbisyo kag magtudtod tampad nga serbisyong ginapaminsar kag hindi ganap. Action firing line. Ila ba lang sweldo ni nilaman kung isipon mo kulangan ni sa solicitation sa mga kadto sa opisina na da. Diba? Gamay ng sweldo nga batunon sa public official. Pero nga adamo ga palanos mo ka nagagasto sang dako para makapungko sa pwesto. Kay kung public service lang, pwede ka malang kaserbisyo, nga hindi kaya magpolitiko. Action firing line. Ano ang manamit kag special sa politiko, sa politika, kag pag-uyat sa poder? Aber, ano paglantaw nyo? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ako si Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Action Firing Line! Balik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. May gabi dira kay Felix Gart. Siling nga monitor kami di sa Ormoc City. Ay, kumusta ang Ormoc City da, sir? Araman si Lilia Taton, wala lang pilakanay malain nga tinaga. Kampanya lang, wala personalay. Okay, salamat gid. Si Miles Martir, siling nga sigurado mataas ang COVID. Prayers for a peaceful election. Kabay pa, no mangin nataway ang election. Madam Huma Luminaming gabi man, araman si Ars ay or Airsan Mansano, ini siya ginbaliskad niya. Onasman, o Onasnam ang guwa niya, Manzano. Pedrito Barrientos, may gabi monitor lang sa programo sa East Homes 3. Salamat dira. No? Kay Eva Gradas Baterna kag paring Turko Jungko sa Isabela, mahilig sa kanding nibutangan sambag, mga ulog tiil niyo, parisan umukuliwat pa kaunon sa duman. Action Firing Line! Nanam to yung asahi isang linuto. Anyway, depende na kung makasaho ka. No, kay Kurt Nathaniel de la Torre, may gabi monitor man sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat. Action Firing Line! Subong grabing mind conditioning, no? May mga taktika, may mga kandidato. Si BBM gambal na to ho, siling ya ba ubantayan tagid ang boto naton no sa sining eleksyon kay basi madula na naman liwat ay duga papati-bati siya ang namin niya nagligan eleksyon nga sa pagka vice president aber Action Firing Line! pero diri kita sa maditali na sambalita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radyo City Hall Report! Abot may regular session pa sila kaina kay ti sa kuay na subong kampanya pero hindi pwede, hindi sila magsesyon ang sanggunian panlunsod sa Bacolod. Dalit sa Action Dale, Salazar, Action Dale, mangkapi please come in. Yes, Action Art, hindi na kinahanglan pa nga magpadulong pa sa may siyudad sang Iloilo, sa may COMELEC Regional Office, ang election officer sa Bacolod City. Sa tiyon Action Art nga mayara sang SD card nga mag-aberya o kung mag-bisyo sa adlaw sang eleksyon. Ilabi na kun canvassing na no sang mga boto. Action Art, bangod according kay acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Servito, diri mismo sa may probinsya sang Negros Occidental, mayara niya sang provincial hub Action Art ang COMELEC, sa diin mayara na sa mga naka-standby nga mga technician kag diri pagadalon ang SD card no or corrupted SD card Action Art para ma-fix or makayo or mayara sa mga replacement nga patigayon ng Action Art. Tumadumduman sang 2019 elections daw na delay to ang proclamation sa mga nagdalaog nga mga kandidato bangod may 4 ka mga corrupted nga mga SD cards. So ang election officer sa Action Art nga si Attorney Lamban kinahanglan pa nga magkadto sa may Iloilo City para tiyan mo na i-fix Action Art no hining mga corrupted SD card. Pero amo na ni Attorney Sabito nga nagalaom siya nga hopefully Action Art wala sang mga aberya no nga magaluntad sa pagpatigayon na sang eleksyon sa mabot nga Mayo 9 ilabi na kon canvassing ang paghambalan which is mabot nga May 8 dira Action Art magaplastar ang COMELEC Bacolod sang canvassing area sa may Bacolod City Government Center. Ilaman iplastar ang mga lugar no nga katuan sa mga kabahin sang mga manunudlo nga magaserbisyo kag magasumeter sa mga datos sa giban padala nga mga information na Action Art. Ginpahayag de Servito nga sa mabot nga May 6 may pila na ka mga public school sa Bacolod City nga nagaserbi man bilang voting center ang makabaton sa mas temprano Action Art nga mga election forms and supplies pero iyaging klaro diri nga hindi tanan makabaton sang early no nga mga pagagamiton sa eleksyon kundi ang mga far-flung nga mga buluthuan no nga magaserbe bilang voting center diri sa may Bacolod City. Haring tingoga ni acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Servito. Ang sa SD card kita na rin kita di provincial hub no sa provincial office ng mga provincial election supervisor no may mga
Diyan na na-dili pa kung isyuan bago mga SD card dali pang reconfigure sa specific na machines kung meron may guba. So but I hope na wala. And then the machines also, may mga coding system placement ako, overhaul, may mga protocols ng kita. So I hope, but I really pray na wala dito kasi guba. Even during the elections, why it's in technical malfunction. SD card natin yan, nakita sa mga SD card na provincial hub for the SD cards. So hindi na sila na magtabok. If ever man may problema, we don't have to wait for so long. Direksyon lang kita sa province. Dito lang ilong sa election officer ang SD card ni guba. And then dito na islan ng i-reconfigure ang mga i-ilis na SD card. Doon nakastore ang mga votes, no? Daw yung sila na nga, daw memory card, no? Nakabutang ng results sa election, ito nagsugod ng butuhay, no? Or if not, wala pa kasugod, i-save ang data, no? So, kita may SD card, kanya kita sa up SD card. Action Art na batian si At least hindi ka na mag-travel nga mga gasakay pa sa fast craft o sa ruro kadto to Sililo. Yes, Action Art. Amo na siya ang advantage according kay Attorney Sabito nga no need na nga magpadulong pa sa piyak nga isla para gid lamang makay o ining mga corrupted nga mga SD card sa tion nga magka-aberya Action Art sa adlaw mismo sang eleksyon. Labi na ako na canvassing. Dili mismo sa may Negros Occidental, mayroon na sang provincial hub Action Art nga tiyan mo na ang magapanguna. Ngayon kaso gid man nga may mga problema no sa SD card, mayroon din sa mga nakasanbay nga mga technician para magkay-o Action Art. Tumagati ang travel time, hindi na kinahanglan pa nga maghulat na posible ang munabla like sang 2019 election, nag-cause Action Art sang delay sa proclamation sa mga nagdadaog nga mga kandidato. Pero this time, according kay Atty. Sabito, in kaso gid man kung wala sa mga mayor nga mga problema nga magaluntad Action Art, di basi mangin early ang proclamation sang mga winning candidates para sa mga next set of officials diri sa may syudad sang Bacolod. Samtang sa update naton sa COVID-19 vaccination sang COVAX sa Bacolod Emergency Operation Center, Subo-Subo Action Art bangod na tuman kanubos sa gihapon ang numero sang nakabago na sang booster shots sa Action Art no kay kung basihan naton ang situational report sa Department of Health Region 6 diri sa may Bacolod City mayra pagid lamang sang 60,622 ang naka-receive sang booster shot Action Art nagaedad 18 to 59 years old. Samtang mga senior citizen, no, 60 years old and above, pagid lamang sa 12,312 ang naka-receive sa ila sining booster shots sa Action Art. So nubo ini siya less than 10% kung basihan natin Action Art ang population sa Bacolod City kag ang target man no nga numero sa mga individual nga supposedly dapat makabaton sang first nga booster dose. So according kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical Data Analysis sa Bacolod DOC, nga ining mobile vaccine Action Art, sige ni galing nila sining libot pero ang strategy nila this time is meron sila sa mga establishment, mga company like mga BPO nga nagpadulong Action Art ang vaccination team sang syudad para mag-inoculate or maghatag sang booster shot since bastante man ang supply no sang COVID-19 di sa mga syudad sa Bacolod. According kay Dr. Chris, mayaraman sang mobile vaccine assign para gid lamang nga maglibot sa mga subdivision diri sa may Bacolod like dira sa area sang Barangay Stefania kag mayaraman sang mobile vaccine nga nagalibot sa mga hacienda kag kapurukan na Action Art. So according kay Dr. Chris, like mga call center agents naton nga nagatrabaho sa BPO company kag iban pa dira, ang purpose ng Action Art is maproteksyonan ang economic frontliners according sa doktor pagi man sa paghatag sila sang booster dose. Kaya ang ehemplo diri ni Dr. Chris, kung nalabot sa Bacolod City ang ang population wala nga damo na nabakunahan nga majority or lapaw na Action Art, dapat kung 600,000 ang nabakunahan sa Bacolod City, dapat 600,000 man ang makabaton sang booster dose. Pero gani sa siling ka na, kung basihan natin ang record sa Department of Health Region 6 sa mga more or less, pa lang sa 70,000 ang nakabaton sang ikatatlo nga dose sang COVID-19 vaccine. Aring tingog ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod Emergency Operation Center. Ang mobile vaccine sa subong nagakadto barangay-barangay, purok sa purok, asyenda sa asyenda. For example, ang isa ta ka mobile vaccine subong ginalibot ang tanan nga subdivision sang Stefania.
Ang isa naman niya, para naman niya sa mga establishments, mga kumpanya. Subong ginalibot halos na nga call centers. Para at least malabot kag maproteksyonan ang ato mga economic frontliners nga makabato sa isang booster dose. Kaya bala mo subong sa ato numero, we have reached already 135% fully vaccinated sa 80% sa ato target population, but ang booster shots na wala pa ta sobra 100,000. Imagine na, kung may anata 600 plus nga nabakunahan, amo man na aton dapat i-booster. Kung lang to mo, 10% pa lang aton labot. May 90% ba nga laboton. That's why ang aton subong intensification is, kapangayo kami buling sa inyo sa media, please help us educate ang aton nga pumuluyo nga kilanlan tagit sa booster shot para magtaas pagid aton ang antibody, maboost pagid aton ang immune response, madugang protection kontra COVID. Sunart na bagyan si Dr. Chris Sorongon sa Kaya mo nang Bacolod bulubudlay Emergency action. Operations Dahil kay ti sa booster shots pa lang ganina budlayan ang kita convince sa tao. Siling ko basi ko na overwhelmed lang ni sa election bla. Ako man gani action art nga ti kung based naton sa science sa mga pagtuon ni gid man niya ang booster shot nga ginatawaga. Pero ting ibandili nga mga individual action art labi na ang fully vaccinated kumbaga may mga kumpiyansa na sila kaugalingon nga naka-receive na sila sang 2 dose ang COVID-19 vaccine. Pero amo na ang ginapainsyende sa COVAX sa Bacolod Emergency Operations Center like ni Dr. Chris Sorongon nga based sa mga pagtuon action art kati every 6 months daw naga-wane bala nagahuyang no ang immunity sa COVID-19 vaccine. Rason nga ti dapat mag-avail gid sa booster shot action arta ilabi na sa mga individual bala nga is exposed sa publiko no kag permi bala naga-interact sa ibang tao action art nga wala mo may baluan kundi siya nagpadulong no. So muna ang panawagan sang Bacolod EOC nga kung mahimo pa lang avail gid sang booster shots especially antes nga magboto sa election national since ginapaabot ang crowded no nga mga voting centers sa maabot nga Mayo 9. Samtang kaina may session pa nga ginakanda. Alas 8:50 balikan ta si Action Dale Salazar. May ara pa ko 5 minutes na yun no. Ate sige. Tayo na lang guro ng report Action Dale. Action Dale. Yes, action art. Kayo na may mga virtual session pa nga. Lipot na lang guro, kayo na may obligasyon pa ko ba si masubra ko bla? Yes, action art. Mga less than 1 hour malang nasa nga session na kawalagid ba sa mga mayor nga agenda ang italakay ang sangguniang panglungsod. Report halin sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid Action Dale Salazar. Alas 8:51. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sa Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod. Way na kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa ngalan sang inyo regular anchorman aksyon na Brian Mordena. Kung naman aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!